News FM Iloilo 88.7. Ang kampiyon nga istasyon. Number 1 kita sa Iloilo. K5. Dakop ka. Ilonggo mo promo. May family history ba na kamuusang diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, para mismo. DTX 500 nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga ulo. Masami nagapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. DTX 500 na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Recledis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Intilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagdumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra. Permilang butod akon siya. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Istingan ko man. Nagnami gid ang akon pamatya. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi. Kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi. Masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan. Damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto. Inuras lang. Nadula na dayo ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Gasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion, nagpagkakas sang toxins sa bituka. Para healthy ang tiyan, mag-Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Philippine Standard Time, alas 6:30 sa gabi. Sa pasimula, ginawa ng Diyos ang sanglibutan ng maganda, mapayapa, puno ng pagmamahal at kaligayahan. Ngunit, dahil sa kasalanan, ang sanlibutan at ang mga nanananahan dito ay lubhang napasama. Makikita natin ito sa kalikasan, sa kalagayan ng mga pamilya
at gayon din sa moral at espiritual na kalagayan ng sangkatauhan. Ang Diyos ba ay nagpabaya lamang dito? Hindi ba siya naawa sa ating kalagayan? Ang Diyos ay naawa sa atin, mga kapatid, kahit sa mga panira ng kaaway, dahil sa pag-ibig at awa ng Diyos. Siya ay nagtayo ng mga reformador sa bawat panahon. At ngayon, narito ang tinig ng reformasyon. Tinig ng reformasyon. Ang programang naghahatid sa inyo ng Ebanghelyo ng Kaligtasan sa pamamagitan ni Panginoong Hesukristo. Tinig ng reformasyon. At ngayon, narito ang inyong lingkod. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. Good evening, good evening, good evening sa tanan nga mga kautoran, mga kabyanan nga tagpalamati sa aton nga planuton tinig ng reformasyon. Maayo nga gabi sa inyo tanan. Sa gihapon, ang akong kaupo diri way gid liwan kundi ang aton nga gwapong engineer ka K5 Andre Lampastora. Maayong gabi sir. Gabi gid. And sa tanan-tanan nga tagpalamati subong dari sa Panay, halin dari sa Iloilo City pagadto sa Pasi, pagadto man dito sa Piak, pagadto lapos ta dito sa Rojas. Maayong gabi sa inyo tanan. Tanan nga kabaranggayan dari sa Iloilo, maayong gabi gid sa inyo tanan. Dalayaon ang Dios, permi naton sa pasalamatan. Amo ni ang aton nga moto diri sa aton nga pratontonan. Nga dayaon ta siya, pasalamatan ta siya. Kay biskan diri lang ka maglantaw sa mga balita sa K5 News FM, Bacolod man or diri sa Iloilo, kasi iban pang lugar. Makibot ka lang, kakulba gid kadamo ng kalatabo mga disgrasya sa salakyan, sa kadlanan, kang iban pa. Ano ang punto diri? Ang aton nga point diri mga otoran nga dayaon datagid ang Dios, pasalamatan ta kay hasta sa sini nga mga tinion. Hilaway kita, ginpreparar, ginserbar ang aton nga kabuhi, ginluwas kita halin sa mga disgrasya, mga balatian. Labi na hamayon na lang kay nalipay ko ang nagapamati sa gaina sa balita ni Colin Cobia sa Facebook ko na nabatian siya. Nga ang aton daw nga DOH way gid sila plano nga mag-lockdown kay daw hindi malang natural malang daw ng impax na. Impax monkeypox. O di ka ang isang unang coronavirus nangin COVID-19. Baw, cool ba to? Pero sige lang ang himuon ta. Bisan mo man na kung kisa mahambal nilang ang pandemic mangin pandemic tani hindi man na matabo. Kay nga aman ara sa kamot sang Ginoo ang tanan nga butang. Mo nang ang himuon ta kung kisa may mga tao may mga plano man kung ano na malang mga plano sang tao nga kung kisa hindi man moyonan sa Ginoo, aton pangabayon ang Ginoo, dalon ta sa pangamuyo. Maghiusa kita sa pagpangamuyo nga tani hindi man magkratabo ang mga matuod-tuod gid nga mga kalalataan or mga silot sang Ginoo diri sa kalibutan tungod sa kasalanan sang mga tao. Muna nga sa gihapon sa aton ni pagsugod sa aton platuntunan sa sini nga semana, Domingong adlaw, ari kita padayon. Kag sa ginasiling ko na kamusta ka mga tanan? Welcome gid ka mga tanan sa aton nga palatuntunan. Biskan pa sa aton live streaming dari sa pila ka bilog ko nakita bisan nga kaina nakita ko sobra 30 matong aton nga nalantaw ko dari sa aton live streaming, pero subong 16 lang niya ako nakita. Kaya na sobra to 30 pagsugod ta. Okay lang. Pero amot ang balong diri kamutanan nga pamati aton gid hatagan lugar sa aton nga tigipusoon, sa aton paminsaron anggon nga ang Ginoo malipay man sa aton. Diri nakitaan ko diri si Sir Edmar E. Likina. O siya ginipirmi una. Then K5 or K5 Pasi, may gabi.
si Madam Asa Ahmad or Aisa Ahmad, good evening sa iyong Madam. Kag tanan subong nga nagulopod sa aton nga palatuntunan munang permita nga dayaon ang Dios, ginabalik-balik ta ni siya kay amugid ni ang pinaka-importante. Pangabayon ta ang proteksyon, tanan nga mga pagkamaayong ato na baton, damo man nga kwarta o jutay, proteksyon man, kag ang Guardia Civil, Guardia Civil ang dila Guardia nga anghel ta nga nagulopod sa aton permi, amo na nga ginasiling naton permi kita diri nga nagapahinomdom agod nga ma-impress sa aton unahuna ang aton personal nga kagulingon kada isa sa aton nakaangot kita sa Ginoo. Sige. So mulang na ang akon nga ma-extend sa inyo nga pagpanamyaw. Kaya sa ginasiling ko na sa hindi pa kita magapadayon sa aton nga pagpamati sa pulong sa Ginoo. Sige, mga muyo danay kita. Mapagpala at mahabagin naming Panginoong Diyos sa lalipong ito. Kami po ay narito muli dumudulog sa mga laluklukan at pinasalamatan po namin ang inyong dakilang pag-ibig na kami po inyong pinatubayan sa buong maghapon, niligtas mula sa lahat ng mga panganib at kapahamakan. Sinapit po sa gabing ito upang patuloy po kami nga magbulay-bulay sa inyong banal na mga salita. Pagpalain mo ang ginagamit na himpilan kay 5 News FM at ang Siro Camille Oy at pamilya na patuloy nawa ang mga pagpapala na kinakailangan na physical, mental, spiritual, financial protection. Gayon din sa lahat ng mga kauni mula sa operation manager, lahat ng mga managers at mga technicians at iba pang mga reporters sa iba't ibang lugar. Pagpalain mo kaming lahat, nawa patuloy ang inyong pag-iingat sa amin at mga pagpapala na kami po ay laging nakaugnay sa inyo upang ang inyong proteksyon, inyong ipagkakaloob sa bawat isa sa amin. Itong lahat ay misamudalangin kasama ang pagbatawad sa lahat naming mga pagkukulang at pagkakasala laban sa inyo. Sa pamagitan ng matamis na pangalan ng Panginoon. Amen. Si Madam Kim Monisa, dari na kita kuman. Good evening, Madam. God bless you always. Likewise, Madam. And base sa June 28, dara naman ko masimba sa Uton. Oh, welcome ka pirmi, Madam. Welcome gid ang simbahan ta sa Uton. Welcome gid pirmi dara ang gusto magsimba. Nga man, kay kabalo naman ta nga ang simbahan para man sa tanan. Ang simbahan for the public na siya. Membro man undi membro, welcome dara tanan. Manang thank you so much kay sa June 28 na posibleng dara gid ang pagtelepon kay may ara kami gina tawag nga ang term is fellowship meeting o fellowship. Ang pipila ka mga simbahan nga lapit lang, halimbawa may ara man sa Rojas ato dito ang pipila ka mga ang ato dito ang mga kaparentihan, ginikanan, ugangan ni Dr. Miloy, ang amon CEO. Sa Rojas man, ato dito gihapon ang mga kaupdanan dito, si Doc Nelson, kag iban pa sa Rojas. Pero ato sa Tibyaw, ang iya ugangan ni Boss Ramon, kag sa iban pa. So, manang welcome, may mga taga-Gimaras, may mga taga-Kabatuan. So, posible na siya. Kaya kung wala lang kung dinakisa may mga sirkumstansya, pero sometimes ang sirkumstansya dapat hindi kita magpaperde. Sige, so, muna nga padayon kita subong sa aton nga pagpamalandong sa punong sa Ginoo. Ang aton diri nga binagbinagon, amuning nami nga mga pulong ni Kristo, nga aton mabasa, maguturan, pagkabiyanan kung may ara ka mo Biblia. Opdan nyo ko sa pagbasa, sugdan ta diri sa Juan Kapitulo 15, may mga bersikulo diri nga kanami gid sa mga pulong ni Kristo. Pero ginpakilala na niya kung sino siya sa isa ka paanggid. Nga siya naghambal diri, ako ang matuod nga puno sang ubas, kag ang akon amay amo ang mangunguma. So si Kristo gingamit niya iya personal nga ginkaangay niya sang isa ka uvas or grape wine.
Dayon ang iya nga amay amo ang mangunguma. Normal na sa mag-uuma nga kaangay diri sa uton. Sa mga may idea diri sa uton, nabaguhan ko sa uton nga pamaagi sa ilang nga panguma. Ngaman, kaang ila panguma sa uton, daw talamnan siya nga sa amon sa Bisaya, basakan, tubigan kung bagas Tagalog. Now, ang ila talamnan, nagadepende lang sa ulan. Wala irrigation. Ambot kung amo nang gina siguro sila, halin pa daw na sa una, dugay na. So dayon, ginparado nila sa traktor, ginbaliskad pagid, pag ulan to permero, ginarado paliwat para nga ang nagtubo nga mga ginpatubo nanay ang mga hilamon, dayon ginarado liwat, agod nga dinarang gidamo ang mga hilamon, dayon ginsabugan. Din arado na maliwat. Uy, tingala ko nga mamani. Kay hindi naman kaangay sa may mga tubig nga similyahon danay, pag-abot mga 3 weeks, gabuto naman, then itanom naman liwat. Pero, to, mayo to, daw lang nami ilang taon to siya. Pero ni siya, simple lang. Ang medyo dako lang nga gasto kay hasta kakatatlo araduhon. Dayon sa bugan. Pag sabog, pag tubo na, asubong, kita ko, green na siya. Ang point diri is, gingamit ni Kristo, damo siya nga mga paanggid or parable, gingamit niya ang kalikasan or natures. Diri, talamnan. Ano nga klase nga tanong gamit niya diri? Ang uwas or grape. Kay vine na siya. Di ba la? Sa Bisaya, bagon. Ambot kung ano na sa Ilonggo. Ang vine. Dayon, kaya nga mga pulong diri, amo lang ni ako amo ang matuod nga puno sang uwas. Dayon ang iyang amay, amo daw ang mangunguma. Ang tagsa kasanga sa akon nga wala nagapamunga, ginakuha niya. Kag ang tagsa nga nagapamunga, ginatinluan niya, agod nga magpamunga sing madamo pa. Now, kamo nga nagpamati subong, kung may idea kamo paano pabungahon ang grapes, terrible. Kay sang gintinaran ko sa una doon dito sa Davao, lapit ko dito sa agriculture office. Sa ilang likod, may dito ka siguro mga jotay man lang, mga 400 square meters. Dito gali may ubasan. Dayon, natingala ko nga pagkatapos harvest sa bunga, mga 2 lang semana, pero tapos na galito nila abunuhan. Kaya ginhimo nila is pagkatapos harvest, ginabunuhan. So, ano nga balang pataba? Dayon, fertilizer. Dayon, pagka 2 ka semana, more or less, ang ginhimo dayon dito sa agriculturist, ginpruningan. Tingala ko nga, nang mangkot ko dayon dito kay dito man ko, amigo ko man siya. Sir, mga hamal ko siya, Sir, nga ginpatay ninyo ang grapes kasayang. Abi ko kung ginpatay. Kay kung makita ninyo mga kauturan, itong nagbunga, pang-out doon nila, hasta mga 2 lang kadangaw ang ginbilin nga dito sa babaw. Kaya halimbawa, may haligi na siya. Ang haligi, ang poste, dayon dito ang ayang vine, dito hasta daw amon nakadako sa aton nga kamay, kamot. Dayon, sa aton nga braso, dayon, kay medyo may edad naman to, mga 10 to katuig Natingala ko dito. Kaya amo galito ang style sa pagpruning. Dayon, tong mga ginutod nga mga sanga nga lagba naman to kay nagbunga na gani. Ila naman nga ginsimilya. Kagin ano to na similya dayon kung mabuhi na, inbaligya naman nila. So, ang point diri is gingamit ni Kristo nga paanggid or halimbawa ang grapes or uvas. Nga gali ka, tuod na siya, hindi man siya magapamunga sang maayo or damo kung hindi mo siya pruningan. So, diri sa aton nga kabuhi sa kalibutan, mag-uturan, abi ninyo kung ano ning pruning sa aton nga kabuhi. Latanan nga mga pagtilaw, tanan nga tentasyon. Ngaman, temptations and trials, part na sa aton kabuhi, diri sa kalibutan. Ngaman, kay sa tapos ka tilawan, kung basahon ta ang ginhambal sang Biblia, sa sulat mismo ni Santiago,
Kapitulo 1, versikulo 12, daw kanami man sa iya nga bali padumdum agon nga hindi kita ma-discourage. Ha? Nga man. Ambal niya diri, basahon ta ang 12. Bulahan ang tao nga nagabatas ang pagtilaw. Kaysa tapos siya matilawan, magamaton siya sing purong-purong sang kabuhi nga ginsaad sang Dios sa mga nagahigugma sa iya. Abaw. So muna nga, dapat makaantos gid kita. Yung batason siya nga man, kay kung hindi kita makaantos, hambal sang Bisaya, mamutos. Ano mo na balon? Amo na nga ma-discourage. Nga man, kay siyempre, kung hindi ka makaagwanta, disgrasya, nga aman, kay kung hindi ka makaagwanta, withdraw ka man. So, kay part man siya sa training. Trial is a part of training in our lives in this world. Parte na siya. Kay kung hindi kita ma-train, hindi kita matilawan sa Ginoo, hindi kita bali ang Ginoo, hindi siya makapuriba sa aton kung kita tuod gid nga nag-alagad sa iya. Muna nga testingan kita. Kaangay bala sa halimbawa si Sir Andre, may nagustuhan siya nga dalaga. Kay single pa magid siguro ni. Single ka pa, sir? Single pa gid daw. Kagwapo-gwapo ni. Pero ay pagid siya pang huna-huna nga may upod sa kabuhi. Ay budlay daw magbuhi kasang iban nga tao. Now, ang point diri is, sang nakitaan niya ang isa ka dalaga, sinangaluyag siya. Sa amon nga tempo sa una, sir, ambi mo, testingan gid kami sa mga dalaga. Hindi ka sugton dayon, paantuson ka danay, nga man kay tilawan kanila kung matuod kagid nga nahigugma. Hindi ka angay subong nga kung isa ginsugot ka lang dra sa Facebook, bisan na chat lang. O may man daw ang chat kay makitaan magina dito, hindi man na madula. Kaysa imo nga itawag, wala man na. Luwas lang kung gin-record ang imo nga pagsabat. O man nga ingat man kita, halong man kita kung kisa basi nga gina-record pirmi ng inyong kunbo, ayay. So muna, di ka gid makalikaw, di ka makalayas. So, now, ang point na rin makotoran is, ang pagtilaw, diri sa aton nga kabuhi, part ni siya. Dumdumon ta na siya nga, hindi kita dayon masubuan, dayon maghinulsol, or magsunggod, nga imbis na galagan ko sa Ginoo, alam mo naman yung natabo sa akong kabuhi, damo na. Sang una, saway pa ko mag-alagad, nga wala man nga pagtilaw. Kang bala sa masamad ka. Amot kung sino na katesting sa inyo. Nasamad or napilasan ang imutiil. Imbis nga napilasan nga sakit pagid, amo pagid ang pirmi masandad. Hambal ka, maghambal ka naman dayon. Sang wala pa ni masamad, way pa ni siya pilas, nga hindi ni pirmi masandad, hindi ni pirmi masagi. Subong, simpre nga aman, simpre normal siya, kay way man siya pilas. Hindi mo batyagan, bisan nga nasagi ito siya. Kung bisa ka, sa Bisaya pa, nasabod. Di ba? Wala, hindi mo siya maramdaman. Hindi mo siya batyagan nga man, kaya wala siya. Wala siya, wala yung way ka man batyagan. So normal gina siya. Muna nga, sa hara na ta sa Ginoo, normal na nga kita tilawan kita sa Ginoo. Ang kinalain lang sa tentasyon kag sa pagtilaw, kaya mo ni, ang Ginoo magatilaw sa aton or magatry, magatest. Kaangay bala sa eskwelahan, maigisam. Dayon, ang maayo, ang nami sa Ginoo, okay? Ang Ginoo samtang magpadala siya sang pagtilaw sa kada isa sa aton, hindi kita pabayaan. Iya kita buligan. Ang problema lang sang kaaway, nga mo ang diablo, nga problema sa diablo kay mga kuturan, dali ha, nga ang nag-comment man ni diri nga wala do audio sa aton nga live. Tingala ko ni si Madam Clara Jusing Florida, why audio how wala ko no audio. Ambot lang kay ni baskog man diri sa akong headset. Now diri makuturan ang pagtilaw may ara. May ara man daw Madam Clara. Sige lang, no?
basko man diri sa akon nga headset. No? Klaro man diri, pero basi pakilantaw lang sa imo nga cellphone, basin man imo cellphone ang medyo nakamute, madam. Kung nakamute imo cellphone or kung ang volume medyo napahinayan nimo, kay baskog man ang akon nga headset. So diri maguturan atong balikan, daw edukasyon di siya daw eskwelahan, kay trial is a part of education in School of Christ in which we learn daw sa ara sa eskwelahan kita nga kita makahibalo, makatuon kita kung paano kita mangin meek and lowly in heart. Mutamalon, mangin mapinabuson kita, mangin lolo kita, nga kung ano man ang aton mga kinaugali, kay kabalo kita mga utoran, mga kabiyanan, nga ini nga kalibutan, halin pa sa pagkasala ni Adan kag ni Iba, nangin malain na gid ang aton batasan. Hindi naton na manigar. Damo kita mga batasan lain-lain. Kaangay sa 12 ka mga disipulo ni Kristo. 12 lang to sila. Pero matingala ka, 12 man ka mga lain-lain nga mga batasan sa kalisan sa ila. Kaangay man sa kaliwatan or mga anak ni Jacob, nga ginlawag na sulihi nga Israelita, Israel, bangod kay si Jacob, sang nakipagbuno siya, nakipagdumog siya sa anghel, ginhambalan siya nga ang imo pangalan bangod kay nagdaog ka, ang imo pangalan hindi na Jacob kundi Israel. Amo to nga ang 12 ka mga anak ni Jacob nangin Israelita na, nangin nasyon sila sa paggawa nila sa Ehipto. Kag kung imo basahon ang Henesis kapitulo 49, dito ginlaragway ang tanan nga ang tawag ni ang iya nga 12 ka mga anak, ika-13 ang babae si Dina, 13 man ka mga batasan lain-lain. Adi so amo na nga ang Ginoo sang nag-alagad na kita sa iya, sang tuudon gid naton ang pag-alagad sa iya, amat-amat niya nga makorek. Diin kita makorek. Diin kita makorek makuturan, diri na dayon sa ginhambal man sang Biblia. Ano bala ang ginhambal sang Biblia nga amo ang magakorek sa aton? Suno sa sulat ni Apostol Pablo. Kung basahon ta ang kapitulo 3, versikulo 16 hasta sa 17, amo ni ang iyasulat. Ang bugos nga kasulatan, ginbugna sang Dios kag mapuslanon sa pagpanudlo, sa pagsabdong, sa pagsaway, kag sa paghanas, sa pagkamatarong. Agod nga ang tao sang Dios mahimpit nga masangkapan nga sa tagsa kamaayong buhat. So amo na nga makuturan, amo ni ang buthambalon diri sa nga iya nga pang-utdon kuno ni Kristo ang mga sanga nga hindi nagabunga. Amo tambalon nga ang aton nga mga ang aton bala nga mga kinaugali nga ginisiling na naton pirmi nga laway. Amo man na hindi man na magbunga sing maayo. Hindi man na nami sa panulok sang Ginoo. Amo na ang iya himuon, iya na nga kuhaon. Iya na nga islan, bag-uhon. Agud nga magbunga na siya sang maayo nga mga bunga. Amo tamalon ang aton mga kinaugali, ang aton mga batasan mabag-o na. Kay hindi man ni makasulod sa langit ning aton nga batasan subong. Di ba? Oo, hindi ni makasulod sa langit ning batasan, aton batasan subong. Kay nga aman, bisan ano himuon ta nga daw maayo na maayo, hambal gani sang Proverbs 16:25, there is a way that seems right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Allah. So, ano daw? May kung kisa, abi naton maayo na, maayo. Kaangay sa akon halimbawa, balon kong maayo ng akong batasan. Ang akon lang ni, paano mangin maayo akong batasan nga sa panulok sang Ginoo? Hindi man kaangay sa batasan ni Kristo samtang diri siya sa kalibutan. Kaya samtang diri si Kristo sa kalibutan, amo to ang batasan nga ginhimo nga halimbawa, agod nga amo to ang aton pirmi nga pamalandungon bilang pattern. Tandaan ta na siya maguturan. Kaya nga aman, hindi takos sa langit ang aton
presente nga kahimtang sa aton nga pamatasan. Hindi siya mabaton sa langit. Paano lang na baton? Kung kita makabaton na sang batasan nga kaangay sa batasan ni Kristo. Muna, ang diring ng balong may dalanon nga daw matarong sa tao. Apang ang iya katapusan, mga dalanon sang kamatayon ayay. So sa aton na, ang aton nga mga pamaagi ng ways, ang term diring gamit sa hiligay nun is dalanon, kaya sa English na ginambal mo dito nga, there is a way that seems right unto a man, but the end thereof are the ways of death. So, Proverbs na siya, 16:25. Now, amo na nga, mga dalawang ta, mga pamaagi ta, kung kisa, daw maayo sa aton. O buot kita, halimbawa sa mga sultiro, caring kaayo, o caring katama sa ilang nakrasan. Pero, kung ang babae man, caring kaayo, kay nagustuhan giniya kay gwapo, pero, changeable na siya. Abi ninyo, ang aton batasan nga, hindi, gid mo ang nabalang makalangit nga batasan, changeable siya. Kag isa pa, ambot kung hindi mo magustuhan nga ang isnabiro ka, isnambira ka. Ambot, natistingan mo na, Sir Andre, kung di ka namian sa katao, daw budlay mo payuhom. Oo, kung di ka namian siya, huwag ka kauyon? Baw, ambot nga na. Kaya nga man, amo na gani ang aton nature, ang aton natural nga kinaugali. Amo na nga diri, si Kristo nagapadayon sa paghambal diri sa Juan 15 versikulo 3, kamo matinlo na bangod sang pulo nga akon napamulong sa inyo. Amo na, nga kun ang mga pulong nga napamulong ni Kristo sa aton magpabilin sa aton nga tagipusoon, sa aton unahuna, mangin nami na ang aton batasan. Kaya mo man ang ginhambal gyapon sa Biblia. Kung basahon ta ang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Kolosas sa kapitulo 3 sa bersikulo 16, pertika nami diri man ang pulong sang Ginoo paagi kay Apostol Pablo. Kay hambal niya diri, kung basahon ta diri, naghambal si diri nga bersikulo 16 sa 3. Lantaon ko ha, danay. Hambal niya diri kay kung kisa gagmay ni nga bersikulo Biblia. Hambal niya diri nga magtinirtani o papuy-a. Papuy-a ang pulong ni Kristo sa inyong o sa inyo sing mabuganaon. Ha? And then, sa mabuganaon, sa naga tinudloay kag naga linay-gayay kamo sa bugos nga kaalam. So, mutamalon, kung magpuyo, magtinir sa aton tagipusoon sang bugana, gid ang pulong sa Ginoo kanami sa iya. Amo na nga, mangin matinlo kita. Amo tamalon, malimpyuhan kita. Kaangay na sa gingamit diri nga pang ilustrasyon ni Kristo, nga ang mga sanga nga hindi nagapamunga, iya utdon, iya limpyuhan. Kag nangin limpyo na bangod sa iya mga pulong. Lamang, ang aton galing mga minutos na ubos naman diri, may kinasilip ko pa. Recognize ko, Madam diri, maamalang gihapon ni, si Madam Kim galing ni, kag si Madam Clara. So, padayon lang kita sa hasta sa buwas, total, amo pa ni pagsugod naton sa ning simana, tapos unang naton sa nubo nga pangamuyo. Mapagpala at mahabagi naming Panginoong Diyos, muli kaming dumudulog sa inyong manaluluklukan. Pinasalamatan po namin inyong kailang pag-ibig na kami po inyong pinatumayan sa buong maghapon. Maraming salamat po sa kaligtasan at maraming salamat sa pagkataon ipinaglob sa amin. Pagpalain mo nakikinig sa radyo, nanonood sa Facebook, pagpalain mo man ang ginagamit na impilan kay 5 News FM Philippines. At higit sa lahat ang Siur Kamiloy, lagi naming hinihiling sa inyo ang kapayapaan at ang proteksyon mula sa lahat ng mga panganib sa physical, mental, spiritual, financial at protection, gayon din sa aming lahat na naglilingkod sa inyo. Ito ang aming samot dalangin sa magitan ng matamis ng pangalan ng Pinisos. Amen. So mga katuran, makabiyanan, wain kita sing tempo, magapadayon pa. So tutok lamang kamo sa tanan ng programa sa K5 News FM sa kada adlaw halin sa alas 4 hasta sa pag alas 12 sa gabi. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Inyong napakinggan
ang tinig ng reformasyon. Para sa karagdagang impormasyon at kasagutan ng inyong mga katanungan, mangyari lamang bisitahin ang Facebook account na Carlos Estreras Sr. C-A-R-L-O-S E-S-T-R-E-R-A Senior, o kaya ay mag-text o tumawag sa 0912-364-2757 o 0916-391-9009 at maaari din bisitahin ang website na www.